Mayong adlaw sa tanan, ako gali si Sir Francis Gonzales, ang maestro nga nagapagamit sa Ginoo. Ginakalipay ko gid nga makahatag sang akon binalaybay sa programa ni Pastor Bill sa Bible Study Online. Kag ang tig-ulo sang akong binalaybay, amo ang kaluwasan. Sadto nga tiun kun akon dumdumon, kabuhi ko hindi gid malipayon. Hindi halandumon, puno sang bisyo, alak, sugal, sigarilyo. Wala sang kasanagan, buas damlag, hindi gid sigurado. Sa paglabay sang madamo ngay nadlaw, kabuhi ko padayon nga wala sang direksyon. Nagakabuhi nga isahanon, sa kalibutan nagapadayon. Nausikan nga tiyempo sa bisyo tanan na ubos, sa mga bisyong nga wala sang pulos. Pinsar ko gid kun sa kalibutan, tanan maangkon gid. Mahatag yang tanan pati na ang madamo nga abyan. Abyan nga sa kalipay kamo inupdanay, pero sa kasubo imo abyan hindi mo na makita. Tubtob isa kaadlaw ako may nabatian, pulong sang kaluwasan naghutik sa akong dulunggay. Wala ko ginsapak ang pulong nga nabatian, pero yadto nga mga pulong nagdulot sa akong dughan. Masami sa mga nagalabay nga mga inadlaw, ako mabatyagan ang dako nga kahidlaw. Ang pulong nga nabatian, pilit nga nagabalik sa akon palamatinan. Gusto ko liwat mabatian, gusto ko gid maintindihan. May nag-imbitar sa akon nga magsimba sa isa ka Baptist nga simbahan. Sa una hindi ko mahangpan ang ila pagtuluohan. Sa padayon ko nga pagbalik at pagpamati, ako nahibal-an sa kay Kristo Jesus maangkon ang kaluwasan kagkabuhi na wala sang katapusan. Naginulsol ako sa nabuhat ko nga mga sala. Pagi sa dugo ni Jesus, nahugasan tanan ko nga kasalanan, kabuhi ko nagbago, pagi sa pulong sang Ginoo. Ang kalipay nga nabatyagan, hindi pareho sa kalibutan. Kabuhi ko may ara na kasiguraduhan. Buas damlag ko may ara na kasanagan. Wala kulba kong atubangon mga pagtilaw nga magapabakod sa akon. Kay Kristo Jesus, ako nabato ng akon kaluwasan. Matuod gid nga abyan, sigurado nga masaligan. Sa tiun sang kasubok at kalipay, imugid nga mapalapitan. Si Kristo ang Diyos, makagagahom sa tanan. Kung akon balik doon, kalibutan nga ginhalinan. Kasubo nga mabatyagan do ginakumos ang akong dughan. Pamilya kagkaabyanan gusto ko gid sugiran, sang pulong sang kaluwasan pakadto sa kabuhi nga wala sang katapusan. Ang kaluwasan para gid sa tanan nga magbaton kay Kristo nga iya Dios kag manluluwas. Imo mga sala sa dugo ni Jesus mahugasan para maangkon mo ang sigurado nga kaluwasan. Bato na siya abyan samtang hindi pa ulihi ang tanan. Ang kaluwasan isa karigalo wala kasang dapat bayaran. Magtuo kay Kristo Jesus nga ikaw man makaangkon sang kaluwasan. Madamo gid nga salamat kag maayong adlaw sa tanan.